This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Hindi siya manggaranon. Anak siya sang ice crumble vendor kag sastre, pero libo-libo na ang iya nga nabuligan nga mga kabataan. Paano? Yari ang isa naman ka episode sang Baganihan. Ini ang pila lang sa mga artwork sa mga magagmay nga kabataan nga natipon sa Obra Ko sa Balay Project sang Young Disciples in Mission sa Sagay City. 2019, sang ginsugdan nila ang grupo para makahatag kalingawan sa mga kabataan nga hindi makagwa sa pag-lockdown. Suno kay Ariel Incabo, ang Executive Director sang grupo, upod sa anong pa niya ka mga kaupod nga youth leaders sang simbahan, nagsugod sila sa pagkolekta sa mga donasyon, mga coloring materials kag school supply, kag ila inigin panagtag sa mga kabataan. Ila ginusoy ang mga suba, kag gintaris sa mga kampo para mapanagtag ang coloring materials. Ako sa Balay project, sir, it's already year 3 na, bining May, no? Ma-launch kami another year 3 sa Obra Ko sa Balay project. Kag out of 7,000 naman nga starting fund, no? Subong we're gaining 50,000 na. So total from 2019 until from 2020 until now, no? Mga 50,000 or less 50,000 na ang amon nga na gather for the art materials sa mga kabataan. At ang amon mga beneficiary nakalabot na siya sa 2,800 plus. Wala magdumdum si Ariel nga madamo ang luyag magsuporta sa ila proyekto. Paagi sa social media, nagdamo man ang ila mga volunteers. Halin sa 7 ka mga founding members, subong may 57 na sila ka mga miyembro. Kag hindi lang sa Sagay, may grupo naman sang Young Disciples in Mission sa siyudad sang Iloilo, kag Cebu. May araayan may ginahatag sa inyo financial or naman nga balik? Wala, sir. Actually, we just give kasi maubusan ang aming organization. We usually, wala man kami po nag-provide for ourselves na dapat may hatag sila in return. Pero kami, sir, whatever we receive na pwede naman ma-share, we share sa community. So sila na yung bahala if they will give back. We're very thankful if they give back. Halin sa Obra Ko sa Balay Project, gintukod man sang grupo ang Urban Backyard Gardening Project. Kung weekend kag wala sila sang klase, nagapanglata sila sang kabukiran kag bisan sa mga kilid sang baybay para managtag sang seedlings nga gikan man sa ilang mga donors. Ang proyekto nga nakabulig sa linibo na nga mga pamilya. So napakalaking tulong po talaga ng seeds at seedlings na ibigay ng ECC. At ang ginagawa ko po in order to extend this project, yung ibang puno po ng aking mga pananim ay nilalaan ko for seeds production, no? Kung saan makakagawa ako ng maraming seeds na pwede ko ring ibigay sa ibang tao. At ang ginagawa ko nito ay binibigay ko sa ibang tao at the same times, bago ko ibigay sa kanila, nagbibigay lecture rin ako or kaalaman sa kanila dahil nga kurso ko ay agriculture. Halin sa Sagay, nakalabot na sila sa mga nabukid nga barangay sang Calatrava kag Toboso. Huwag puro rides lang o Mobile Legends. Tanim-tanim rin kuminsan. Ika nga, farming is a profession of hope by Brett Bryan. No? I hope that this project of ECC together with the Youth Disciples in Mission will not stop here but is to continue and become bigger and wider, no? Sana marami pa kayong matulungan ng mga kabataan kagaya ko. Kaupod man sang grupo ang volunteer nga si Renan Hermitanyo, graduating college student sa kurso nga Information Technology. Si Renan ang tagahakwat sa mga sinako sang seedlings kada may misyon ang grupo. Dapat hindi mo siya malipatan nga i-inform kasi manunggod na siya kag kamukha lang naglakat nang i-engage kita sa mga tao sa community. So amo na siya active into community work. Pero gin kakibot sang grupo ang hinali niya nga kamatayon.
Si Renan ang gintiro kag napatay sang wala pa makilalaan niya gunman sa ilabalay sa barangay Magtikol sa Banwa sang Tuboso sang Martes. May mga activity nga malakat po ako lang isa. Siya nag-service, no, drive sang single nga motor, kanto kami sa mga bukid-bukid nga park. Gulpi lang kami, na-shock kami sa natabo sa iya, sir. Para kay Ariel, si Renan, isa lang sa mga kaupdanan nila nga nagahatag sang inspirasyon pati sa iban pa nga mga pamatanon nga nagasuporta sa ilang mga proyekto. Ginako ni Ariel nga bisan niya iloy ang nagakahangawa man sadto sa tion nga nagabiyahe kag nagapanglakaton sila sa kabukiran. May mga bes nga gina-question man sa mga ginikanan ni Ariel ang iya ginahimo. Ang iya amay isa ka ice crumble vendor kag ang iya iloy isa ka sastre. Anom sila ka mag-ulutod. Nag-struggle din kami financially, nag-struggle kami sa balay, wala kami balay, we can provide sa amon nga own. No? Tapos, sometimes gina-question man ko ni mama nga makabulig ka sa iban, pero atong pamilya, look, atong family, amon to. Pero sir, dito man na-teach ko sa ila, nga just we're contented whatever we have, then we just give kung hindi naman hindi naman kinanglan sobra sa amon. Kasi happy sa kung anong may ara kami. We're just driving sa amon nga kabuhit subong. Handom kuntani ni Ariel ang mangin manunudlo o galing sa kasakoon niya sa community service, nagdesisyon siya nga magkuha sang kurso sa public administration. So wala gid ko nag-regret kay subong ang akong nga course, no passion ko gid sir kag na-learn ko, i-love. No, hindi na kali ang pagiging teacher ang maka-engage ka sa bata, kundi ang pagiging public servant sa ulihi. Graduating student na si Ariel. Isa siya sa mga distinguished students ng Northern Negros State College of Science and Technology. Nangin lead Philippines International Excellence Awardee. We'll always offer those recognitions sa mga community ng among nabulingan because without the community ng among nabuligan, sir, I have no project nga ma-propose kag mapabugal sa iban man nga mga kabataan. Kasi those recognitions are to inspire others na mangin pareho man sa akon to create ideas na makabulig sa aton community. Not just create our own, no, sa aton mga kaugalingon, but let's share and spread the love sa aton mga community. Pero hindi lang ang mga pagkilala ang naghahatag inspirasyon kay Ariel kag sa iya mga kaupod sa Young Disciples and Mission nga makabig baganihan. Duna sa iya ang magbulig, gani bisan ginakulang, wala siya nagaduwa-duwa nga makabulig sa kapareho niya kay iya man mismo na agyan ang ilang nga sitwasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.